Sa number 6, mga biktima sang hold up, ginapanawagan nga mag-report sa PNP, kag hindi sa social media. Nagapanawagan na Bacolod City Police Office sa mga nabiktima sang hold up nga mag-report sa kapulisan agud maaksyonan. Sunod kay BCPO Officer in Charge, Police Colonel Eugene Rebadomia, gasandig sa ilang cyber monitoring, madamo sa mga nagapost sa Facebook nga nabiktima sila sang hold up pero wala man naga-report sa police stations. Ginahaylo ni Rebadomia ang publiko nga kung mangin biktima sang hold up, pagtawag nila yun sa 911 agud marespondihan sa kapulisan. Panawagan man sini nga sa tion sang kriminalidad, unahon anay nga tawagan ang kapulisan antes i-post sa Facebook. Sunod sa iya, hindi makaresponde kag maimbestigahan sang BCPO ang mga kaso nga wala man na-blotter o kung na-report bisan diin nga police station sa syudad. May nakitaan nga pagdubo sa kaso sang robbery kag hold up sa syudad kung ikumpara sa tinalikdan nga tuig. Pero ginaklaro naman ni Rebadomia, posible nga ini o kung posible nga isa sa mga rason nga wala man ma-report sa mga biktima sa kapulisan ang ini nga mga insidente. Sa karon, yara sa full alert status ang BCPO para sa Semana Santa. Ang Facebook hindi makasolve sa problema nyo, makakreate lang kita sa confusion. Why? Try mo na nga mag-report ka sa kapulisan, call 911, kaya kadasig sang responde. Para ma-respondihan na yun. Nakaduwa kami ka-incident last week. Nakuha natin ang suspetsado. Then actually, nagpalapit na nawag din sa mo sa pasalamat niya sa station program, sa station 2. Nga nagsang dumanan, station 10. Tatlo giling mo na accomplish. Atong napangawat sa mga napatanakpan na to siya.